Hello guys, for today's vlog, manag-ub ko gali kag ako lang nagimo content tungod akong partner nag-attend pa baccalaureate kag sa wala pa ta nagpadayon guys, ma-shoutout ta danay. Shoutout gali kay Rodrigo Buluhabo kag shoutout man kay Robert Mosong from Alicia, Bohol, Philippines. Kag shoutout man kay Renato Gallego Gamilong Serapio. Kag shoutout man kay Rosby Espanola Tobias Ardinio from Hinigaran. Kag shoutout man kay Ros Valensario. Kag shoutout man kay Idna Gamayaw. Kag shoutout man kay Rumilin Espanola Pasuet. Kag shoutout man kay Rowena Espanola. Kag shoutout man kay Joy HSHS Fundador. Kag shoutout man kay Wila Tobias. So guys, thank you guys. Kag thank you man gali sa nagapa-shoutout sa amon. So guys, updan niyo kung manag-ob. Let's go! Bali pag abot mo di guys sa punta sa overflow, may makita ka nga pababaw, makita man ka nga wala. So direta maagi sa wala guys, sa wala ay siminto. Gamom ni sa ang alagyan di guys sa nasaludan diri sa suba, ang sa alagyan medyo lutak. Kag kun arik na di, pwede man diri ibilin ang motor, pwede mo man isolo dito. Depende sa imo kung kaya mo isulod itong motor or hindi. Kung hindi, pwede man din mo nga ibilin kag break lang maagi sa may kilid, may alagyan sa kilid sa bato. So amo ni sa guys ang alagyan pakadto padulhog kung bilin mo lang ang motor, bali hakwaton mo lang pakadto dira sa ginasaludan sa tubo. Nakita niyo man guys ang tubo kag ang tubig, dako lang man sulong sang tubig nga ara da sa may tubo. Muna sa guys ang alagyan to kadto pa dalom kag arin ko di guys nagapanalod muna sa kadako ang tubig guys ang ligad dam di sa panalod tungod sa kainiton kag tungod sa mga tuburan nga nakala puntat ang tubod tungod sa grabe nga init sa pila ka bulan nga init amon sila nga diri sila nanag-ob. So ako diri man ko nanag-ob tungod buhay naman tubig san sa bukid kamay na lang gid. So amo na lang di ang mantimira naman nga tubig tungod amo na di sa ang daw dako nga tubig nga nabilin. So subong way may kapanalod tungod kay nag-ulan na, way na sang nagapanalod mayo. So mga bukid may mga tubig na tungod nakaulan gid man. Subong bali ako na lang di. So lasig lang magsalod tungod kay dako lang man ang tubig kag ako lang. Kag mo sa guys makita nyo aron na di sa kilid sang suba may pangpang amo sa ang tubig kag dito salin sa may piyak may pangpang na sa guys bali nga patapok na isa sa tubig pakadto diri sa piyak para lang masaludan ang mga tao. Pero kung magbaha naman ga labot niya siya ang tubo kag anod. Pero kung maghinay na ang tubig pwede naman sa itakod balik para may tubig naman nga tubod di sa piyak. Pero kung waay sang baha okay lang man ang tubig kay dako man. Kung magbaha siya mo na problema kay mapalos siya sa sinugpunan kag maanod naman. Pero okay lang man sa guys kay subong way pa man sang baha nga dako. Kagamat-amat naman tubod ang tuburan tungod sa nakaulan na kag amo na sa subong nga diri dutay na lang ga panag-ob tungod kay ang mga tuburan nakatubod na. Kag thank you guys sa inyo nga suporta. Kag hindi magkalipat mag-follow sa mon page Batang Taga-Suba. Kag hindi man magkalipat mag-comment, like and share. Kag hindi man magkalipat sa among YouTube channel ara lang sa comment section paki-click lang. Thank you.